Mayong hapon mga bata, sang nagligad na tun-an naton ang letra nga M. Ano gani ang tunog sang letra nga M? Subong naman, may bag-o naman kita nga letra nga tun-an. Ano ayhan ang letra nga aton tun-an subong? Pareho sa nagligad mga bata, may ipakita ako kag ihambal nga mga laragway sa inyo. Pamatian sang maayo ang una or ang initial sound sang kada laragway nga ipakita kag ihambal ko sa inyo. Pagkatapos karon, pakto ninyo kung ano ang una nga tunog nga inyo nabatian sa mga laragway nga ipakita ko sa inyo. Alimango. Atis. Avocado. Amo. Sino sa inyo ang makahambal sang una nga tunog nga nabatian ninyo sa mga laragway nga ginpakita ko kag ginhambal ko sa inyo bago lang? Okay? Ano ang una nga tunog or initial sound ang nabatian ninyo sa mga laragway nga ginpakita ko? Very good. Ang una nga tunog nga inyo nabatian amo ang Mga bata, ano ay nga letra ang may tunog nga Sino makasabat? Susubong mga bata, tun-an naman naton ang letra nga A. Ang letra nga A may tunog nga Tulukas ang maayo ang baba kung paano ihambal ang sound or tunog sang A. Tanan? Mga butang nga nag-umpisa o nagasugod sa letra nga A. Alibangbang. Avocado. Alimango. Atis. Apat. Subong naman, tun-an naton kung paano sulaton ang uppercase kag lowercase nga letra A. Paano sulaton ang letra A? Unahon naton anay ang uppercase A. Halin sa asul nga linya, magkurit sang nagapahilay nga linya pakadto sa asul nga linya. Balik sa ibabaw, magkurit liwat sang nagapahilay nga linya. Magkurit sang nagapahigda nga linya sa tunga sang duwa kang nagahilay nga linya. Suliton, pahilay, pahigda. Kamo naman, sulat sa hangin. Tanan, pahilay, pahigda. Very good. Subong naman tun-an naton kung paano sulaton ang lowercase a o gamay nga a. Maghimo sa nagapakurba nga linya kag nagapatindog nga linya. Liwat, halin sa pula nga linya, maghimo sa nagapakurba nga linya kag nagapatindog nga linya. O kamo naman magsulat sa hangin. Tanan, pakurba, patindog. Very good. Inyo na tun-an subong ang letra nga A. Ang letra nga A, suliton ko, may tunog nga A. Subong naman mga bata, may ubrahon naman kamo nga mga activities. Ihambal ko sa inyo ang unang activity naton subong nga hapon.
Para sa una naton nga activity, bilugan ang mga laragway nga nagasugod o nagaumpisa ang ilang ngalan sa letra nga A nga may tunog A. Para sa ikaduwa nga activity, i-trace or bakaton ang uppercase A kag ang lowercase a. O mga bata, may natun-an naman kamo subong nga bag-o nga letra. Ano gani ang letra nga inyo natun-an subong? Good job! Ang inyo natun-an subong amo ang letter A. Ano gani ang tunog sang letter A mga bata? Insakto. A.